Sa number 10, may masobra sa 450 ka mga ginlubong sa Burgos Public Cemetery ang natarana nga isayluhon sa handumanan. May 454 ka mga ginlubong sa Burgos Public Cemetery ang natarana nga ipaukay o kung ipakalkal sa syudad sa Bacolod agon isaylo sa Bone Vault sa Handumanan Cemetery. Iniagud mahawanan ang patio sa Burgos nga nagagutok kag madugay na nga wala ginalubngan. Ginsiling Attorney Marty Gong, Secretary to the Mayor, may obrahon nga rehabilitasyon ng syudad sa mga pader sang patio. Rason nga kinahanglan nga makuha anay ang mga pansyon nga nagaawas sa mga patio. May mga ngalan nga ginpost ng General Services Office sa syudad kag ginapanawagan ang mga himata nila nga magpadulong sa ila talatapan ugod madiskusyonan ang proseso sang pagsaylo sang ilang mga minatay. Giklaro man ni Go nga wala sang balayran ang mga himata apang kinahanglan nila mismo mahikot ang mga dokumento sa pagsaylo. Prioridad sa syudad nga masaylo una ang mga patay nga masobra na sa 10 ka tuig nga nalubong kag nagkalabuka ang mga pansyon. Natarana nga sugdan ang pagsaylo kung pwede na magamit ang Bone Vault sa Handumanan Cemetery sa bulan sang Agosto. Through social media, ang GServe, sang 454 ka names, 454 ka names, sang mga plano isaylo dito sa Handumanan Cemetery. Ang proseso ni ginpost ini para pahibaron ang mga pamilya na magkadto diri sa PAAD, Public Assistance, Public Affairs and Assistance Division Office di sa 3rd floor sa NGC kay para makuha contact details ang pamilya. Kuha na sila contact details kay i-explain na sa ilang proseso kung paano magsaylo. Kag kung paano himuon, ipa-assure man na sila nga no expense, kuha ibalayran sa city galing may masunod lang nga proseso kag kung i-explain man sa ilang timeline kung saan ang himuon, kag paano ni kag pagplaster dito sa Handumanan, kung diin sila na ito i-plaster sa Bone Vault, amo man natong i-plaster sa ila. So may consultation anay nga matabo antes nagihuon dito ang mga tulan sa mga minatay nila sa Burgos Public Cemetery.